3. RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Marso 5, tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatyan pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. 5 ka doktor kag 1 ka nurse unang nabakunahan sang Sinovac vaccine sa Bacolod. 11 anyos nga babae patay matapos nalunod. Sa atong mga nagapangunang nga balita national, kaso sang South African COVID-19 variant sa Pilipinas nadugangan sang 52. Samtang Moderna vaccine maabot sa bulan sang Hunyo karon nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17, kakaroon sa detal na sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Ginpatigayon ang ceremonial vaccination sa nga lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod subong adlaw sa diin. Ini ang ginupdan sa aktual nga rollout o kung pagbakuna sa Sinovac vaccine nga nabaton sa syudad. Sa ginpatigayon nga programa nga gitamugan mismo ni Mayor Bing Lunardia kay iban pa nga mga opisyalis sa syudad kag miyembro sa Emergency Operations Center, 6 sa 7 ka mga medical workers ang nabakunahan. Ini sila ang hinalakaypan ng Dr. Miguel Sarabia, ang ophthalmologist kag presidente sa Negros Occidental Medical Society, Dr. Hector Gallares Jr., ang CEO sa Adventist International Healthcare System Philippines, kagatapo man sa Emergency Operations Center Deputy Medical Volunteer kag isa sa mga nagbulig para sa pagtukod sa One Hospital Command Center. Sa idalom sang EOC, si Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz, infectious disease specialist kag presidente sang Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases Negros Occidental Chapter, Dr. Adela Ibon Ramos Cortez, ang allergologist international or internal medicine, allergy immunology, Dr. Javier Premesias Jr., pediatrician kag Valerie
Villarosa Sarabia, ang asawa ni Dr. Miguel Sarabia nga isa man ka nurse. Antes ang programa kag seremonya, aktual nga ginpatuman sang EOC ang nagakaigo nga proseso kung ano ang ginapaabot nga matabo sa mga vaccination center sa palaabuton pagi sa pag-set up sang registration, evaluation process kag pag-check up sa tag sa mga partisipante. Nagalaom naman ang opisyales ng syudad kag EOC nga ini nga programa ang makabulig para sa mga pag-inganyo sa publiko nga magpartisipar sa ginapaabot nga vaccination program sang syudad. Ginakabig ni Mayor Evilio Bing Lonadia nga isa ka signifikante nga adlaw ang hiniwat sang syudad nga ceremonial vaccination sa diin 6 ka mga medical workers ang aktual nga ginbakunahan sang Sinovac vaccine nga ginpadala sang gobyerno nasyonal. Suno sa alkalde makahulugan ini nga aktibidad bangod ang syudad sang Bacolod ang 11 nga lugar sa bilog nga rehiyon nga nakapatigayon sang among programa. Gindayong man sang alkalde ang kontribusyon nga ginhimo sang Emergency Operations Center kon EOC, CHO, CT kag barangay officials kag tanan nga mga katapo sang COVA Council nga nagpaningwa para lamang nga mapanubo ang kaso sang COVID-19 apisar sa kawadon sang vaccine. Nagapating man ang alkalde nga ang ginhimo nga pagpabakuna sang pila ka mga doktor nga opisyal sa nagkalain-lain nga medical association sa probinsya kag syudad ang makabulig man sa pagpabaskog sa kumpiyansa sang publiko angod sa vaccination program. It is significant and meaningful that the first COVID case in Western Visayas was recorded in Bacolod City. So let it also be on record. Let it be part of history that the first vaccination also happened in Bacolod City. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Ginklaro ni Dr. Chris Sorongo, ng Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC nga sa palabuton pa nga Domingo patigayunon ng aktual nga vaccination sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag Riverside Medical Center. Suno kay Sorongon, ginhatagan sang DOH sang 5 ka adlaw ang 2 ka mga hospital agud tapuso ng among aktibidad umpisa Marso 7 tubtob Marso 11. Dugang pa ni Sorongon sa tion nga hindi maubos ang among mga hospital ang pagbakuna sang ila alokasyon nga Sinovac vaccine. Ini ang igabalik sa EOC kag natalana naman nga igahatag sa 5 pa ka mga hospital nga mayara na sang nasumeter nga mga listahan sang ilang mga medical workers bilang substitution. Ang Sinovac vaccine nga nabaton sang syudad karon nga adlaw ang magapabilin sa cold room sang annex building sa NGC antes iga turnover sa mga hospital sa gintalana nga adlaw sang pagbakuna. Ang total nga doses nga nagabot is 6,300 doses. Para lang dok sa hospital. Bali indicated na siya sa aton nga level 3 COVID facility. Amo ng Corazon Locsin kag ang Riverside Medical Center. O galing hindi tanan ina nga doses i-avail sa Corazon Locsin kag Riverside Medical Center. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Sa dugang pa nga balita lokal, nasapuan nga patay ang isa ka 11 anyos nga babae sa suba nga sakop sang Hacienda Manaol, Barangay Matabang, syudad sang Talisay sinilang mga hapon. Suno kay Talisay City PNP Investigator, Police Staff Sergeant Alfe Borna Ocona Barnuevo, naghagaray ang biktima upod niya 2 ka mga manghod kag 3 ka mga pakaisa nga magkadto sa suba. Nagtuyo nga magtabok sa suba ang biktima apang naanod bangod sa mga basko nga daludo sang tubig. Nakita na lamang sa mga rescuer ang lawas ng biktima nga nagalutaw sa kilid sang suba. Giningagaw padala sa Talisay City Health Center ang biktima apang gindeklarar sang attending physician nga patay. Sa katapusan nga balita lokal, ginreassign si Provincial Human Resource Management Office Head Attorney Annabel Palik sa Office of the Governor. Suno kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, inikasunod sa petisyon sa Progressive Alliance of Capital Employees sa CONPACE, bato kay Palik kag bangod sa ginaligay hindi maayo nga pagtratar sini sa mga empleyado kag nagahatag sa ila sang kabudlayan. Dugang pa, isa diri amo ang pag-atrasar sang sweldo sa mga contractual kag job order nga mga empleyado. Sa nibaluan, epektibo ang reassignment sang udto sang Marso 5. Si Palik ang pagabuslan ni Filomena Guzon bilang officer in charge. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Sa aton mga ka-aksyon, ang pinaka-importante nga halungan ang
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan... Sa aksyon! Kakaroon salita na sa aton mga nagapangunang nga balita national, nakadetect ang Pilipinas ang dugang 52 ka kaso sa mas makalalaton nga South African coronavirus variant kag 31 naman sa UK variant. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ang bagong nga kaso na detect sa ika-9 nga batch sang genome sequencing nga ginpatigayon sang Philippine Genome Center kun PCG o kun PGC. Bangod sini naglabot na sa 58 ang kaso sa South Africa variant, 118 naman ang UK variant cases, kag 76 ang mga kaso nga may mutations of concern. Ginpahayag sa World Health Organization ug WHO nga ang Pilipinas ang pinakadako nga recipient sa bakuna nga gikan sa COVAX facility bangod sa ginapaabot nga pagbaton sa kabilugan nga 4.58 million doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ginpahayag ini sa WHO country representative nga si Rabindra Abiasinghe, antes ang pag-abot sa 487,000 ka doses sang AstraZeneca sa diin kagabi Huwebes, ini ang opisyal nga nag-abot sa pungsod. Ginalauban nga ma-deliver ang kabilugan nga 4.58 million doses ng AstraZeneca gikan sa Marso tubtuba Mayo. Magluwas pa sa batunon nga 117,000 ka doses sang Pfizer-BioNTech vaccines antes matapos ang bulan sang Marso. Ginpanumdum naman sa opisyal sang gobyerno sa Pilipinas nga dapat masiguro ang pagabutangan kag kapasidad sa pag-roll out sa mga bakuna sa oras nga mag-abot na ang madamo nga stock sang bakuna kaangay sang nahimo sini sa initial nga delivery sang Sinovac vaccine. Ginmando ni Commissioner Jaime Morantes sa immigration officer nga o kung sa immigration officers nga i-screen sang maayo ang mga nagaabot nga dumuluong sa pihak nga may temporary visitors visa kag entry exemption documents. Ang direktiba ni Morante na patungod sa mga heads ng Port Operations Division nga mo ang nagalantaw sa primary inspectors nga assigned sa immigration counters ng airports kag intelligence division kag travel control and enforcement nga nagauyat naman sa secondary inspection sa mga nagaabot nga mga dumuluong. Suno kay Morante, hindi free pass ang entry exemption document. Nag-ugat ang desisyon ni Morante sa natabo nagbigan nga bulan nga pagka-intercept sa mga Chinese national nga nagabot sa pungsod nga may entry visas kag entry exemption document apang wala maplastar kung ano ang tuyo sa pagbiyahe diri sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Marso 5, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.